Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado. Yari kita mga kaaksyon sa bali sekondo de las na nga Sabado mga kaaksyon pitsa 23 kita sa bulan sang Hulyo tuig 2022 mga kaaksyon. 1 week na lang nabilin. Magpagudbay na ang bulan sang Hulyo kag mapasok na magasulod na ang bulan sang Tigkiriwe ay puwerte ang bulan sang Agosto, pero by August daw maabri man ang galing sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental. Kabayunta nga bisan paano makahagan-hagan ini sa Tigkiriwe nga sitwasyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Inoptanay kita tubtob sa takna launa media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga aksyon reporters plus ang aton sining nga mga balita nasyonal gikan sa news center sang Aksyon Radio Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta sa mga kabarangayan kag kapurukan diri sa syudad sang Bacolod? Kabayon ta nga okslang kamo sa sining mga inuras kag kalakip man nga kumusta tang aton sining nga mga kaaksyon sa probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad. Puwerte man to kadako sang recovery no, mga 7 million more or less. Sobra drug bilis ang droga ang na-recover sa isa ka buy-bust operation sa Dakbanwa sang Silay. Ay, puwerte nga droga do hindi mo maintindihan, no? Ay, terrible. Dako-dako naman duha ka babae ni actually hindi man sila taga Diremo, taga Quezon, Manila ini sila mga kaaksyon, pero posibleng may kilala, may contact ini sila diri sa Dakbanwa sang Silay kun nga ara sila dira, no? Hindi man ta silinga makadto lang kamo dira, way kamo contact ba na no? Galing kay dakop ini sila based sa pagmonitor sang kapulisan naton sa Rion Size. Itip gid sila, dakop gid sila mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo!
Karon na dugay-dugay dalunta mga balita gikan sa ato sining nga mga aksyon reporters. Kamusta nga ato sining nga mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan ug Antique, kag tubtob sa malabutan sa ato sining nga pagwaragwag sa sining nga udto. Sa kinahanglan ako ang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ano mga balita sa sining adlaw mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial karon dugay-dugay sa liyadaw ni aksyon na Marlon Hinovia. Ining may kangtanan sa mga election officers sa Negros Occidental. May mga pulisa sa pag-akomodar sa mga voters registrants sa katapusan nga adlaw sang voters registration. Bali subong na lang sa bugos nga pungsod mga kaaksyon kag diri sa ilabi na sa Bacolod kag Negros Occidental, pero daw kadamo gid way gid matatapan mga kaaksyon. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, plano sang syudad nga pagtukod sang council para magatutok bla sa problema sang bahaho ginaabi-abi sang mga negosyante sa Bacolod. Ibaloon ta na karon dugay-dugay ining balita upod kay Aksyon Art ihupon sa BCPO naman nga balita. Iga balita ni Aksyon Irek Magbanwa. Ini may kangtanan sa 14 anyos blaho na sapuan patay sa ilang puluyan matapos nga naghikog kuno ini kalain sang buot sa isa ka persona motibo sang paghikog sang biktima. Sa Nokpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, PRO6 nagpanginbulahan sa mga kapulisan matapos nakarecover sang kapin 7.1 million pesos nga balor sang illegal nga droga sa syudad sang Silay. Sa balita sa patrol, isalyada karon ni Aksyon Alvin Graba kay ang Rosjen Pilie Commandla sang New People's Army nagaligar nga pagabumbahan kuno sang militar ang Northern Negros Natural Park. Ambot ko na nung klase kapag pamumba, basi bomba lang ni sa pelikula. Hindi lang sa kay kadamo sa malitan eh. Kung magsiling kita bomba, no? Why na iya pili iya tom it may concern na iya kung bombahan ang isa ka area. No man's land ang magwa sina daw parehas to blasan Southern Negros na kaligad nga mga tinuig to. Amutong natabo mga kaaksyon. Kahapon ng report ni Aksyon Nelson Patinio nga may plano ang tropa sang militar nga magpamumbate. Ang Roslyn Pili Command nga among nagadereher sa north nga portion sang probinsya may palayag dire, no? Kag sabat man sang militar ho, aligasyon sang NPA, weapons and capability sa paglagas sang NPA kag hindi air strike. Sa balita naman sa siyudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, 45 anyos nga lalaki, nagapangatubang sang kaso nga 3 ka counts sang pagpanghimulos, arestado matapos gin-serve ang warrant of arrest. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio, armas lutang kag illegal nga droga nakuha sa tricycle driver ho sa ginpatigayon nga bypass operation sang kapulisan sa Banwa sang Calatrava. Sa balita kay Aksyon na VGA pasible sa Banwa sang Binalbagan, isa ka persona voluntaryo nga ginsurrender ang iyang 38 nga kalibre nga armas lutang sa kapulisan.
Sa balita nasyonal mga kaaksyon, malapit to nga sa bilyon ka pesos nga PNP gear kag mga armas wala na na-deliver. Humalin sang tuig 2016 dinto nagkadto. China Coast Guard kag mga militia vessels liwat nga nasiplatan sa West Philippine Sea. Kag kaundan sang Sonabla, State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos, siya mismo ang nagsulat suno sa iya Executive Secretary. Kag COMELEC padayon nga ang preparasyon para sa barangay kag iske election. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sini ipalayag ta karon dugay-dugay mga kakson sa atong sinigin pang headlines, no? Sige, like lang kag i-share ang atong sining Facebook page. Pag like kag share ninyo mga kakson, ipadalang inyo sining mga mensahe. Basta hindi lang lawig, jutay lang para makumudar ta tanan mga kakson namon sa kanginan. Sige, daligid lang kay mga tagtanay pila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa dili lamang madugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Dire sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos! Sige, manamyaw tanay sa mga kaksyon tang pamati sa sining udto kay Mr. Milili Oligo, Kunilaparan, Ray Flores Baryoga, Rochelle Folincio Susana. Kagiban pa naton nga mga tagpalamati, no? Kay Madam Georgia Gargasiran, thank you so much Madam Georgia. AG Nava, salamat gid AG Nava, no? Jack Katindig, Jeep P. Ahina, no? Kay GP Ahina, Dondon Pilyado Ilikin, Melchorita Ferrer, Boyet Maratas, Idilaos, Nini Jane Cabato, kay Jonalyn Ninyal Di Crepito, Madam Virginia San Antonio Olpenda, and Ronaldin Nicor, Paringkin Alonsagay, Jamaica Hara, and Rochelle Folencio Sanara naman. Sige, salamat gid, no? Kagiban pa naton nga mga kakson, daligid lang, kay pangbukaron to diyan na yun. Kay Bobby Munoz from Talisay, thank you so much sir. Bobby Munoz, thank you gid. Si Madam Virginia San Antonio Pendaga, tamyaw lang siya anak sa Calatrava, si Rosalind Bison, always gid ga monitor. Thank you so much Madam Virginia San Antonio Penda. Okay, kay Kunilaparan sa DSB, Pandanon DSB. Okay. Jonalyn Ninyal Di Crepito. Thank you gid Jonalyn, no? Idilaos kag Nanay Isabel, salamat gid, no? Gamonitor sa Barangay Estefania, si Ray Flores Baryoga, no? Natan Borromeo, Bugtao, Panakyaw, Bopertia, salamat kita. From Barangay Panakyaw, Isabela. Great lang sa Barangay Panakyaw, Isabela, kag Sitio Solbod, Moises Padilla. Pamilya Borromeo, kag Hermohino, no? Mailang pagpamati. Ronaldin Nicor, AG Nava, good noon sir, pwede lang ko kapamangkot ano kinanglan magkadto sa Manila, no? Actually, kung eroplano, need mo gidang card, vaccination card, kag ticket siyempre. Same with sa barko mga kakson. Amo lang na vaccination card, kag
kung nakapabaksin kag nakabooster kag ang ticket man, no? Si Selbik salamat gid ah. Thank you gid kag tamyaw lang kay Minsi Gonzaga, Concepcion Nionay, Evangeline Langroto, kag sa iya pa kaysa si Jocelyn Song Comedia sang Mambulok. Thank you gid ah. Kag kay Sandra Bermilio, Rochelle Sinres sang Lunoy, no? Gian Resisyo, salamat gid. Ayos, sige, dali gid lang mga kaksyon, standby ay manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig.
Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa ato sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 11:58 ang aton oras. Standby na Aksyon Alvin Graba balita sa patrol karon dugay-dugay live extension coffee mix sanay kita no. Kaya Una sa tamang serbisyo. sige, kantuan tanay balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol ini may kang tanan sa palayag sang Roslyn Jane Pili Command. NPA nagaligar Northern ang sabahin sang Northern Negros Natural Park blang tung ginreport nga ti pagabumbahan sang militar no. Ti may sabat naman ang militar aligasyon sang NPA weapons and capability sa paglagas sang NPA kag hindi airstrike mga kaaksyon. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Alvin din siya nag-agiman. Daligid lang, no? Kay way kagasulod eh. Ara ka, Aksyon Alvin? Way kagasulod. Sige. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang kay kabudlay daw dalaguro ni isang katigulangon ta. Aksyon Alvin? Ini piho na kay sa radyo hambal na ko. Di ko kasunod. Ay, daw dala sang katigulangon sang radyo guro ni. Dala sang gawin. Sige, dire ka na lang agi Dire ka na Dire agi. na tama, action Rex nagapanindugan ang mga katapo sa New People's Army sa Negros nga plano sang militar nga bumbahon ang ining Northern Negros Natural Park covering ini action Rex sa may area sang Murcia kag iban pa nga parte o kabukiran under sa Northern Negros Natural Park. Sa diin sunod diri kay ka Juanito Magbanwa ang spokesperson sa Negros Island Regional Operational Command kag sa diin paagi man sa report sa Rose Jean Pille Command sa New People's Army sa Northern Negros Front may mando allegedly si 303rd Brigade Commander nga si Inocencio Pasaporte nga bumbahon sang 79th Infantry Battalion ang Northern Negros Natural Park gamit ining AFP aerial asset. Di magambal kita action Rex sa AFP aerial asset nga OV-10 Bronco and newly acquired A-29 Super Tucano bombers. Muni ang paggamiton to hit ang specific target sa diin ang target is NPA. Ano ganin din Northern Negros ni tanano nga mga areas ni including ang Murcia? Yes, action na Rex. Pero hindi man naguro siling bumbahon gid hindi gid naguro pagsilingon nga airstrike gid bala. Amo ni action depende na sa kadamuon sang NPA nga ra sa area mo. Amo na action Pero na Rex. kung makita man lang sang militar kag sa survey nila nga galinapta man ng NPA way managuro nga bumbahon gid nila.
Correct. May araw man NPA sa Southern Negros. Oh, May araw man sa Negros Central, Oriental. Sa Central. Oo. Sa Central, may araw Tapos sa Action na Oriental. Oo. Halos sa Galinapta man isla mo. Correct. Action na Rex, ganapta mo kung di lang ni sila. Kung hindi lang ni sila makatiner, kalabanan, tinergin ni sila sa Bukid Action Rex. Daw ang report ni Action Nelson atong plano sang militar nga bumbahon do ginapamalabagan man to sa mga konsehal sang Banwa sang Calatrava. Ay, report galing ni ka. Action Nelson kahapon. May Oo, plano kay- gid man siguro ti kung hindi pa gid maguntat kag kung damo gid siguro ti ambot daw hindi man guro hindi man guro madayon ang airstrike ya guro ya base may ara na ya. Yes, Action Rex ang airstrike, always ara dyan. Always Pero na yan. ang plano, Nga pagpabomba layo stigi. layo na stigi ya. Damo nang mahalitan mo. Correct, Action na May Rex. kung wala man tawo sa area, mahalitan pananom kasapatan na lang alang manalukduhon nilang kasapatan to palagyo. Naamo na ang ginakabalakan ni Ka Juanito Action Rex sa Hindi man posible bala naman hindi naman magbuba. dayon ah. Oo, kay gakabalaka man gani siya. May mga tawo, sa iya may sininga mga pahayag. tawo yang naga-start dito sa mga kabukiran yang ga pangabuhi insakto. Oh, yes. May sa aragid Gitna. man mga armado dati talang lang nagagati pangayo pagkaon eh. Na isa pa na Action na Rex, kapin Malang na pagid siguro. subong. Oo, kapin pagid subong nga makadto sila sa lugar. Ang kote, way kita da. Gani. Oo, way kita malang da. na Gusto siguro makabili. Yes, Action na Buti, Rex. depende man na sa tao kung nataga nila kung may sobra sila pagkaon da o kung hindi man sila magatag, okay man lang na iya sa NPA da. Oo, kag hindi na sila mangakig, no? Kung hindi Away sila na sa pagtagaan. gapangakig ya, gakumod lang. Yes. Oo, mo na Way ka pangakig, gakumod-kumod lang. Tido sa ano lang away na way na sang makaon bla. Tagmambal ka, kalayo sa gilagat ko. Ay, pagkano na gusto naging ko. Gani. Gani. Mana mo nang pangabuhi sa uma mo. Yes, Action na Rex. Ari ang pahayag ni antes ang sabat ni General Pasuporte, unahon sa Action Rex, ang pahayag ni Ka Juanito. Militar man yung plano nila nga bombahan ang North Negros Natural Park nga nagaboundary sa Northern Negros kag Central Negros. Ang ini nga pamaagi sa militar isa ni sa ka paano nila ipakita nga ang counterinsurgency program sa gobyerno sa partikular sa Negros nagmadinalagon. Isa man ni siya nga ipakita nila sa suna ni Bongbong Marcos nga nagmadinalagon sila sa piyak nga bahin. Nagtuga ini sang grabe nga paglapas ang tawanon nga kinamatarong pagkaguba sang pangabuyan sang pumuluyo kag pagsabwag sang kakugmat nga ginaanto subong sang pumuluyo nga wala labot sang katigadoon kag kaimulon hindi pa mapahamtang sang mayo ang ila nga pang-ekonomiya nga kaintangan. Aksyon na Rex ang kabahing gid lamang sa pahayag diri ni Ka Juanito Aksyon na Rex, pero may sabat kay ginpalabuot man Aksyon Rex ang ining report kay Brigadier General Inocencio Pasaporte sa diin suno siya hindi niya matuod ang kinahambal ni Ka Juanito, hindi niya matuod kag nagahimo lamang sila sang istorya para ma-divert ang issue. Kaya ang matuod na yan, nagahuyang na ang pwersa sa New People's Army diri sa Negros, especially sa Northern Negros. If you may remember, nga halos na-dismantle na ang pwersa sa NPA sa Northern Negros. Kung sa diin ang iban nga mga pumuluyo dito, nagadampig kag nagareport ginayon sa mga katapo sa Philippine Army, especially kung ini sila ang padulong dito kag magapangayo kayo Action Rex especially sa mga nabukid nga bahin. Ano naman kung group abi sang Northern Negros way na nagakadto sa Central sa South? Tanan, kunti ang ibanda Action Rex kada ko man sang kalapad man sang area abi. If you may remember atong babae ba nang nadakpan to? Oo, kunti ang area ya to covering Negros, Bohol, Cebu.
Sikihor. Ginapang transfer na sila siguro, no? Yes, action na Rex. Kay ang plano diri posible ginambal nila sunod diri kay General Pasoporte kay halos kay komuna dismantle na gusto nila buhion liwat ang Northern Negros kag makakuha sang suporta gikan sa Pumuluyo Action na Rex. Now, sunod kay General Pasoporte ginausar subong sang mga membro ng Philippine Army is weapons and capability sa paglagas sa mga katapo sa New People's Army but never ang ginahambal nila nga targeton o kung bumbahon Action Rex. Now, kung positibo gid man, halimbawa, sunod sa iya, nga positibo ara sila da, posible kompleto. Halimbawa, ang mga katapos ng NPA, kung may posibilidad kag makakuha sa ikayo, inaya bumbahon. But nevertheless, hindi matuod ang tuyo, hindi matuod ang ginahambal rather ni Kawanito nga bumbahon ang Northern Negros Forest Park Action na Rex. Sa baylo sunod sa iya, mas maayo na lang sa mga katapo sa New People's Army samtang temprano pa, mag-surrender na lang kamo kay ma-welcome gihapon ang gobyerno. Ari ang pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. Nasilin ko ni kabalogin sila maglubid sa istorya, listing of facts para makagain ka support sa mga Pumuluyo and ipalain ang aton tropa para naman sa moral man nila, no? Sila nag-ambal, no? Nagamit kami sa airstrike. Initially, no? Hindi man kami magamit na kung wala kami clear target, no? And nag-improve naman ang weapons capability ka armed forces. So, kung may ara diri, gamitin na muna. Sila, i-anticipate lang nila na pagagamiton, tungod lamay na lang sila kung gusto nila man maka-recover. Dira, balatamon may mga efforts sila to recover nila sa Northern Negros. And another week ago, na-encuentro to, dinadakpantay kaming head nila, no, itong secretary, si Aka Maulin, vital to sa kadre nila sa Recovery Airport nila. So, ang ilang istorya ini, sila nagsiling airstrike, no? Wala man kami nagsiling airstrike. Kung may opportunity, ganito naman na. Ang maganda siling ko, hindi na natin pagpalabuton, no? Malain pang tabo sila. We are open, no? Ang remaining members armado nga magbalik sa gobyerno. May mga standing order kami to pursue ining mga armed group tungod we will go after sa ila. Mga ganina nga siling ko, kung may opportunity, manaog na sila. Tungod, by all means, ganito naman ang capability kung anong kanit. Aksyon na Rex ang kabahin gid lamang sa pahayag diri ni Brigadier General Inocencio Pasaporte. At least naklarohan naman Action Rex from the Commanding General himself sa 303rd hindi matuod kung only ang twisting of facts and gusto na makabawi allegedly sa mga katapo sa New People's Army sa Piaksini nga nagahuyang allegedly ang ila sining hanay. Ariho, mas maayo sa aton sining mga kauturan bala nga mas gusto nila nga magbaskog hindi na
Gikan sa patrol, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Alvin Graba. Balita sa patrol. Daligid lang aksyon art tayhopon, life extension, super fiber, anay kit. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay balita ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center plano sang syudad ho nga pagtukod sang council para nga magatutok sa problema sang baha ginabi-abi sa mga negosyante sa Bacolod. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Art Tayhopon sa Bacolod City Government Center. Aksyon Art. Yung kalipay action rights ang mga negosyante diri sa Bacolod City ang parayag karon nga daw ni Councilor Vladimir Gonzales right after nga nag-meeting sila ni Mayor Albi kagabi no nga sa din ginatagan isa sa instruction kung mahimo tutukan na lang sa giyaman na committee ba magluwas abi sa housing program ang pag-sulbar no, sa problema sa baha diri sa Bacolod nga nangin perennial problem sa marawit nga tiempo. Now, sunod diri sa kay Councilor Vladimir kung madumduman sa iya sila parayag nga plano niya upod kay Councilor Pausi nga magpasar o magduso sa resolution sa ila regular nga session this coming Wednesday nga mo ini ang magahili sa alkalde sa pagtukod sa baha coordinating council diri sa syudad sa Bacolod nga ginag-compose sa managkainlain nga departamento kag sa gobyerno nga mo man ang upod nila nga nagpatigayon sa inspection nagligad na daw no sa palibot sa Metro Bacolod barangay 4, 6 kag area sa Mandaragan ang unang naging katuan kag dito na nakita ang aktual nga sitwasyon no nga mayara man lang sa sarang nga mahimo agod nga masolbar ining problema kapin pagid ang kawadon sa lulutsan para sa tubig nga mo nang nagapunong kag kung may pagtupasan madabong nga ulan sa Metro Bacolod kung kay sa gulpiata lang nga nagataas kag hindi makakadto sa Magkrik o kung kasubahan. Now, hindi lang ini actually para sa mga lugar na gadugay na gidya na nagaproblema sa ba, kundi nagalakip ini sa plano man nga tukuron sa ulihi nga mga housing project sa syudad. Silang rin ni NBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon, sila mas nami ni siya kung may aragid sa mapasar sa ulihi nga resolution kung madayon ini ang Baha Coordinating Council kag di ko maimbitar ang halos sa talang mga stakeholders o kung sektor na mangin kabahin sa council para na may komprehensibo na maplastar na mga programa at the same time kung nanoy ang mga ang perspective sila sa isang program. Silang padarin ni Carbon sila ang baha isa inisang problema naman para sanay sa mga negosyante mo kapin pagid kung magbaha din ang ilang mga negosyon at tagtuhod ang tubig darasang pagulan sila nga tiwadan kagid customer ang lain pagid kung makasulod na ang tubig kag mabasaan nimo sini ginabaligya kaya mo gidandako nga problema sa ilaman kauptanan nga mga negosyante. At least sila nga isa ini karangin karahin sa itong 12 ka mga priorities nga ila
pinayo sadto kay Mayor Albi sang sila nagpatigayon sang meeting pinaligdan nga si Mala. Yariya parayag ni Mr. Frank Carmon, ang CEO sang NBCCI. Obra kada mga tamboron, drainage mo, medyo damgo lang, no? Di ko ni palutso, di wala plano mo, daw paras ko bra, way plano na. Nami, we're very happy nga na put up sa isang baha. Kay para ma-preparahan drainage plan, kag immediate pang widen. No, kuwaon ang mga tamo na balay lang nga nanto tulugo na sa kilid sa mga kilid suba ta. I-widen ang suba kad putputon para ang tubig ara sa suba o sa creek hindi iya ari sa dalan. Amon mga drainage na ang drainage dapat may guan kasi may drainage kita bla. Why man siya guan? Kung may guan giman, 40 man kagamay. No, that is very, very good. Ang baha, pareho kalayo, pag-agyan kang negosyo mo, wipe out. Amo na sunod sa parayag ni Mr. Frank Carmon sa NBCCI. Kaya itong nakaligad itong administrasyon to, no? Nagkuhan man to sa baha to? Why galing kaya sa gintukod nga coordinating council, kita mo kot-kot ang DPWH, kot-kot po lang si DPWH. Diba sila kita buhay bilang nila, ginakot-kot nga drainage, sao? Kaya ito para sa DPWH, ito silakson sila yung may buho. Gani? Hindi nang lapos ang buho, na kumay kumakatong subabla. Buhay tuod, lalapsan guro, no? Imaginable na Kung sa lakson ba si Mr. Jomari Vargas ya sadto daw gakutkot man di sa barangay Jess, ambot kung lusot man na ding tubig di. Lain lang buho, sa DPWH, lain man ang ila mo. Oo, gani isa lang dapat na. Oo, ano kayo mo yung mga bisad dilo at sulod ka. Di dapat may arasang pag-harmony na ang drainage system. Amo to rin problema last time if you remember kay ginapangita to ganung drainage sa plan kinadula ka ba ito? Di subo at least ni Councilor Vladimir nakita na nila so may mga innovation lang yun mo on kag in fact may mga short term solution o kung immediate solution niya kapag pag-inaction next ka may mga kagiyaman gali ko lang na pwede may istorya na provider sa city na bayara sa kay maagi sila mga luti mo kung immediate na solusyon so na may saluti ang des makakadto sa mga click o kung sapa hindi mo natin pagpasugot iya karon ng tingiya sa luti nga dito alay bulyada sa iya ang tubig kagway na nulutsan karon hindi mag-ubay the city kundi siya ito yung mabaha amo na nga why nag-cooperate ang iba ng matag-iya sa mga lots or mga luti nga ginaagyan sa positive sa tubig kaya originally kung may mga gina-develop ang ginahimo sa iba na developer ginakuan mo ginatambakan ng mga sapa at ng gagmay yung tendency sila yung mga itago ng tubig sa nalubuan na pwedeng agyan amo na ang reason na ating drainage system na baliskad imbis ka magbulyada ang tubig na makita mo na ano puro sa nagasuot sa drainage system risapon na baliskad kay nagabusawak kay mabaw ang tubig daw ano malang na mayara sa dako katuburan na kung makita mo sa karsada ko isa gasumpit pa ibato sa next baliskad yan no di gurong tubig wayguan sila nga balik tayo sa atong ginalinan kag dito ta sa karsada magtilingog tanan walang reason na kung guro kung damo tilapia makupos tubig di damo gurong Kilang na kung damo tilapia kag pantat bla. ay kailangan gusto na Parang bisan paano masagyap lang daw sa mga utod tao. ay nalanpangon talaga gupon tapos basketball Laban eh. So, lang na lang ginamos isusubahon mo na gagabatuan ba? By the way, base ma-check mo si Kong Greg be, ining parte sa mga dalan diri sa syudad sang Bacolod nga daw puros nagkalaguba na ni nano ni nga pang-ubra ning ila ni man. Yan ni ka DPWH kon local nga engineer's office bla. I-check nila gino kalabanan dito DPWH last time nakita kamo. Ti kun ila ni proyekto nga ginpabayan nila, igo sila maggilios siya. Laktaw-laktaw bla, pero lantawab lang guba sang dalan no, dra sa Hilado, sa Villamonte, Pertiman. Villamonte. Sa Ramos, grabe nga panggubati, hindi mo maintindihan kung di ni nagkaladto ni, nagalano ni sila.
Kung hindi ka pamilyar, Action Rex, anong ginaobra subong, matrap ka gid sa traffic. Matrap ka. Kahapon ako malusot ko tani pa shopping. Di ka man ka lusot da sa may lakturan bla sa kuan abot da nga. Ikaw rin na gross, di ka nakalabay subong. Di ka nakalabay. Kagani dra sa may lupisay na bla. Actually, sa likod rin na gross, kinagyan na rin kaya hindi sila kadritso. Ga pinagusto lang yang nagguluba sinido. Dugay-dugay ga pangbuho naman sila sang dalan. Tapos way pa man lang matapos ang ginaobra. Ambot na nuning obra siniman. Ang kutong ng DPWH na kalak sa Mexa, ipa-check ta sa ila kung di na mga project nila kagbunuan pa na dalan para makakuha para mabuuan na lang nila kag pabayaan naman nila ka mga animal nga klase ka mga tao niambot kay sino ni proyekto niya. Kung may aragi madali mawa bisan niya sa city o kung niya sa DPWH, dapat ang kututonda ang mga kontraktor na nagakuha sa project. Masibla kung lain yung ginatag sila na timeline yung tapuso nila kag pabayaan nila yung ay kumalog ng DPWH. Gani? Di dapat iatindihan nila na kay kabudlay to na yung nasungkaan yung makulod mo sa mga Nasungkaan niya. nasungkaan may mga portion kadara sa may binamunti na dalan, no? Naway pa matandog ang piyak na siminto na. Nasiminto na? Ha? Nasiminto ng piyak pero ang tunga way pa. Ang tunga may biho naman, ginbihan naman may kadalaw. May jackhammer yung takopla na. Gani tapos may mga ginaambot ano na dang nga may mga wala bla basi may mga tubo man na siguro dara nga na pang preserve bala sila nga hindi bla maigo sang pagkutkot nila bla. Malinya guro sa kuwan masiwa. Ti ambot hindi ta kay balokon nga nagkasubong sining mga dalan ta diri sa syudad, especially sa Villamonte, sa Hilado, shopping, sa Aquino Drive, do mo ning mga lugar mo nga puwerte, Hilado, sa Aquino Drive, Villamonte, ambot sa iban nga mga lugar daw, kamusta? Marang check ta kag sa committee ang traffic kay Councilor Al kay kung nagkasimula niya ang previous committee ka-coordinate siya mo kapasa sila sa mga project alam ba DPWH para mabalaan man kay makaino traffic plan kag advisory. Kiti manugbukas ng klase may arang face-to-face scheduled. May daw duwa ka adlaw bla sa isak semana daw mo na ti dapat ma-estudyohan na ni. Kag kung natabuhan ng eskwelahan nga sa bata karon may ginbuhan na kundi hindi mo madulong lapit mo kundi malakat yung bata mo. Pihugid. Kung nagulan karon na kundi budlay. Mayo kon si Epic Vistalon si Vicente kino ay niya ginabasa ko ulan. Gani. Kaya niya palit sila niya daw dagmay sa taon sa nagmay. I-check ko na karoon kay para na mabalaan pa ang advisory man gikan sa DPWH kag Committee on Traffic. At the same time sa bitaw kung walang well coordinated nila project sa traffic plan na ginulong sa city, especially sa ila Daw na obra ni antes pa man ang eleksyon, no? Antes ng eleksyon na binuhay na nasunod. Binuhay na ni Islam, mo. Oo, kaya binsalo na niya sa subong administration kaya ang gawin yung project isa mo. Hindi matandog yung kay basta na-approve na, sige naman lang yung project. Labaning? I-check ko lang na sa kay Councilor Al or hindi kami sa Trotapan sa DPWH kung din pa mga project na mabuluhan nila in the coming days para man may guidance ang riding public kag mga motorista. Ang ato na panugyan sa inyo para yan hindi ka mo magproblema sa stomach kag colon cancer. Sa balita o sa action, Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Direksyon R. Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center.
Isunod ta karon dugay-dugay ang balita sa Kapitolyo. Aksyon Marlon Hinovia standby. Ariya na ho, gina problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Puwerte! Nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Madamo gauge na salamat. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Balita una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras. Kadtuan ta na yung balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Inimay kang tanan sa mga election officers blaho sa Negros Occidental. May mga pulisa sa pag-akomodar sa mga voters registrant sa katapusan nga adlaw sang voters registration. Yari ang countdown sa balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Rex sa ginatog dyan na lamang ni Negros Occidental Comelec Provincial Supervisor Attorney Ayan Lee Ananoria sa mga election officers sa mga banwa kagasunod ang pagplastar sa kung ano ang mga pagsunod ko na pulisa para nga maakomodar ang taran-taran nga luyag magparahastro sa sining palaboton nga barangay ST election sa December 5, 2022. Muling palayag ni Ananoria sa pagtakop karon na 5 sa hapon sa sining voter registration. Tukiban ka na talupanggan ni Ananoria nga samtang nga lapit ang subong deadline. Nagadamo man ang pagdagsa sa mga luyag magparehistro
Ay kung basihan pa ang ginapresentar nga datos ni Ana Noria sa week number 1 Busilingon from July 4 to July 9 Negros Occidental na ihaw ay di malakip ang Bacolod City. Week 1 July 4 to July 9 23,222 ang nagparehistro. Week 2 July 10 to 16 31,637 ang nagparehistro. Sa week 3 ini umalin lamang July 17 to 21. Wala pa di malakip ang July 23 kahapon kag subong July 23 ang nagparehistro na sa 31,723. So kung sumasumahon na itong tarantarani, matupad siya sa 86,582. Ambal ni Aranoria, dapat mangin pasensyo. So lang ang mga voter registrants hindi ka malikawan may arigid nga indikit makomodar kag indikit tatapan tagod man sang tuman nga kadamuon sri. Why na sa extension hambal ni Aranoria kay 18 days voter registration na lamang ini kay kung basihan ang kasuguan Republic Act 8189 dapat by August 7 waay na sang matabo nga voter registration. So July 23 matakop subong inang isa ka semana nga July 24 o kung duha ka semana nga July 24 to August 6 intala na inang adlaw para nga mag-comply sang nga COMELEC ang ibang tagitsri nga mga poll related activities. Ano ini nga mga activities? Una, ang pag-post o kung pag-publish sa ngalan sang voters, registrants, registration applicants, ang pagtalana sang election registration board hearings, ang pag-subject sa mga registrants sa database registration, ang pagpatagayon sa election registration board hearings, ang pagdihon sang draft kag pag-aprobar sang project of presents, cluster established presents, kung kinahanglanon kag ining petition for inclusion exclusion nga gina-file ang pag-decide sa mga petition nga ginapasaka. So muna damo hambal ni Anoria ang ilan sa rin nga i-comply pa kaysa na saad sa RA 8199. So tuman kalipot ang ilan sa rin nga panahon. Ari ang palayag ni aktor ni Ana Noria. Sa depende I left the policy sa mga election officers kasi sila man na ang aragid sa ground on how to manage ang line na. So may mga certain policies na sila ginayon ubra like sa Bacolod, dumudamo yung Bacolod, almost 700-800 a day kami. Ano nang ta para ma-accommodate everybody, nag-ubra si Attorney Tenio ang policy nga papagawa siya, may liniyagid siya para hindi man mag-ubra mo computer pala. Kaya kalipot sang period of time. Tapos like I said before, nag-allow kami transfer pala. So medyo damo. Ang ako niya na amo nakita is how to accommodate everybody to make things comfortable for everyone. Hindi namon kaya kay sa mga iba ng municipalities only one computer nag-andar sa mga cities 2-3 sa Bacolod 4 sang last early this week sa 3 but ko na kayo na nila so marabala. So we try to accommodate everyone as many as we can. Ang una nga mo nga target. Kung pwede ma-accommodate everybody, accommodate naman. So until 5 p.m. lang karon ang registration pero hambal ni Alnoria amo na rin naandan basta ara ka sa linya ako podahon gid ka sang Commission on Election. Ang ka-action yung gikan sa Kapitolyo Provincial ang action na Malo Hervoya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat Gidakson na Marlon Hinovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga kaksonta, ga problema kamo kay ti hindi cold ang aircon.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Katuan tanay, balikan ta si Aksyon Alvin Graba, mapanukpo anay kita no, sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita. Ini may kang tanan sa kahangged maning recovery ho, 7.1 million pesos. No? Tipro 6 nagpanginbulahan sa mga kapulisan matapos naka-recover sang kapin 7.1 milyones nga balor sang shabu sa siyudad sang Silay. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo. Aksyon Alvin. Aksyon Rex Dag panginbulahan si Police Brigadier General Flynn Dungbo, ang Regional Director sang PRO6 sa grupo mismo ni Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., ang tagpamuno sa Regional Police Drug Enforcement Unit Subungman sang mga kapulisan sa syudad sang Silay. Ini matapos sa ila sining dinalag-on nga bypass operation kagabi sa Seaview, Barangay Ginhalaran, siyudad sang Silay, kaga pagka-recover man sang 7.1 billion worth sang shabu gikan sa duha ka mga Tagala ang sanday Tagala sang ne? Tagala lang. Tagala. Okay, bigo Tagala kung sang. medyo kung laki Tagalog. Oh. Alog iniya alag. Alagaling no. Tagalasang. Pero why ni sila pamilya dra? Wala aksyon na Rex kay gin pamangkot man niya ni sila sir diragid sila ga tiner na sa Silay. Suno diri kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis base sa report man ni Lieutenant Colonel Benitez nga wala gid sila sang permanente nga lugar diri sa Negros kung maga-deliver action Rex sa diin ang transaksyon dito garekta ining duha, especially si Razel Layan Gamazan alias Tumboy kag ining si Lenny Nava. Tumboy ni sao? Alias Tumboy kay Tumboy gid man siya action Rex, makita mo sa picture tagin padala mo tong nakatalikod. Hindi masyado klaro eh. Hindi mo kay Tulum. Oo. Tulum abi. Tumboy gini siya action Rex bisan sa action Rex bisan sa ES ni nga fiscal. Ang diin ng upod niya diri babae gid niya. Lenny Nava, 40 years old. Taga Barangay Pasong Tamo, Tandang Sora, ining duha sa syudad sa Quezon. Sa So saan pa na sila nag-abot na? Nag-abot sila action Rex kahapon pa sang aga. May initial info to sila nga kahapon sang aga. Ilo-ilo pa na action Rex. Ilo-ilo ang nag-abot ining duha kag rekta sa rekta diri action. Paano nakatabok ng drugs nila? Ang isa pa na action Rex sa ginapamangkot. Alang malangoy lang na sila nga duwa tolin sa Iloilo. Pagwala ginlangoy nila o nag-arkila sila sang ila sining pampot. Hindi man na guro muna guro ka sophisticated gidang ilang gamit. Pamangkot nga kalusot ni kung maghalin sila sa Iloilo. Paano nakalusot ng drugs dire sa Silay? Yes, action na Rex, ining gina-assess karon sa mga katapos ang kapulisan kay nakunti nakalabot man sa action Rex ngang illegal nga droga halin sa Manila gin-transport pa kadto sakay, of course a roll on roll of vessel, and may posibilidad base may mga salakyan ni sila kay kahapon dugno ka action Rex kung hindi lang Sagaya or rather Silay ang nakuhaan sa 7.1 kahapon dito sa Iloilo. May 1.1 man to kahapon. 1 million. 1.1 million. Siling niya, base may connection kagamuning ginausisa pagkaroon action Rex. Base bala may connection sa delivery sining duha ka mga Tagala. Action na Rex sa diin kagabi may ara pagali ito recovery action Rex mo sa Kabangkalan bala dumduman mo to 1.1 man to sa Kabangkalan. Sa Kabangkalan 1.1 man. Grabe nga drugs no. Oo, ini tanan action Rex sunod diri kay Lieutenant Colonel Arnel Solis may mando ini ni Brigadier General Flynn Dungbo nga tutukan ang tanan
nga mga high-value individual, high-value target. Agud magluya ining delivery sang illegal nga droga sa inyo tagsa ka mga lugar. Of course, maapektado man ining mga street-level individual. And diriya action Rex kagabi kay kumunadakpan makon motor recovery kagabi, no? Siyam ka putos sang natide wala sang transparent bags ang suspected siya po. Dako nga kuan nga pinutos. Oo, may ara patot 25 ka mga bulto sang suspected siya po. Ginabulubanta niya 1 kilo and 50 grams. Kaya kung may market value ni siya Action Rex 7,140,000. Inaya, way pa na street value. Why? Standard drug price pa lang ni Action Rex. Kunti bag ko maglapta ni dako ni siya. Kagdamo man utop mabinagtas. Laban eh. Sigurado gid. Ang ibang diriya lantaw ko may isip na gid. Distribuer pa ni nila guro. Bagsak pa ni sa ibang nga lugar siguro ni. Action na Rex, that is why saling ko, sir, taga Negros ganing do, ha? Kampal ni Solis, hindi sila kaginabari-verify pa ni Kuti may contact siguro eh. And by contacts gid Action na Rex. Di sila nadakpan eh. Nadakpan ni sila Action na Rex Seaview Subdivision, Ginhalaran, Syudad sang Silay. Balay man na da? Oo. Kay sino balay na da? Seaview Subdivision Action Rex, pero way yung ginambag kung kasi nyo balay, bali sa meeting place ng bala Action Rex aw. Kaya kung lang mo sa pictures, sila sagwa, hindi sa sulod mong. Aragi sila sa sagwa mismo sa sa Kwanda sagwa sa may streets. Kag diin diri natabo man ang transaksyon makon mo na iya nga in a day or almost 2 days. Lapit gid sa Western Visayas lang, dala ka Bangkalan, Iloilo kag kagabi. Di dalagan gid lapit 10 milyones nga shabu recovery gid Action na Rex. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Arnel Solis. As much as possible ang instructions sa aton nga Regional Director, Police Brigadier General Inizong ko. Ito naton mataas sa street level ang mga high-value individuals. Dahil ang effect sila kung matakop naton sila, of course, wala na sang supply diri sa street level. That is why nga amo niya ang mga resulta. Medyo doon ko nga volume sa suspected siya po ang aton nga na-recover. With this accomplishment, no let up kita, kaya nibaluan naman naton nga despite nga may matakpan kita. Hindi natin nataktan anytime may mag-ulpot naman or may mag-sibol naman nga mag-engage illegal nga droga tungod ini pag-engage illegal nga droga wala sa kapital. Isa lang yung kapital nila 3 is pulpa lang. So anytime pwede na kung may ara nga mag-tindog naman, that is why nga kita sige ang aton nga monitoring, sige ang aton nga pagkuha sa mga information. Kagang mga information nga aton nakuha ginakuhan gid natin na kaya that could lead sa mga darat ko ng mga individual nga hindi nga droga kasi nakuha chance nga matakop natin sila. Ining 7.1 million pesos nga na-recover sang mga kapulisan. And according kay Lieutenant Colonel Benitez, sir, nga ang ining mga illegal drugs nagikan sa Manila, gina-deliver lang nilang item, sir? Sa subong, ongoing pa ang pag-verify sa aton nga mga operatiba kung pirate din na sila or pangayaw lang, and yun nga as mentioned po pag-abot sa sources naton, may initial report kita na from outside ang illegal na droga ang ato na recover, but still the same, kinanglan nato na siya i-validate, and not only diri sa PNP but of course mag-compare notes kita sa aton nga partner agency which is the Philippine Drug Enforcement Agency. Aksyon na Rex nga kabayan kita mang sang pahayag diri ni Lieutenant Colonel Arnel Solis. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you. Salamat gidaksyon na Alvin Graba, balita gikan sa aton sining Nukpo, no? Congratulations sa mga kapulisan. Siling ni Madam Georgia Gargaseran linya wala gid kinay sniffing dogs para ma-check antes ikarga sa roro. Why gid ang manog
karga lang mga tao sang roll on roll off lang na da, why kinine dogs na da madam, no? Ti kung magkarga ka da sakay sa salakyan mo, ti okay man lang, pero kung may tip ti amo na siguro dakpan kay kung may mga information, no? May ti si anay kulang ba lang imo sining lawas ang Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangay
isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tiun sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang
ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod Balita Espesyal! Dirita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Yes. Una ang Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang colds wala. Trangkaso. Ano man? Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya siyempre ang init sang lawas kung Action Boy mapagwa through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo pag Action Boy sang cold water, tingala ko sa una si Lula, cold ginapaligo niya bisan tugnaw-tugnaw kay gapa-tighten inagali sang skin. Okay. Tightens the skin Action Boy kay nagapa-extra puti na siya kuno. Extra nga puti? Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo mo yan? Wala tabla sugpon. Tiko na muna kayo mo yung ininit. Naligo mo na muna yung mukha itom. Akon ko rin. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Pabalik na diri sa atong sining pangalaga Dakson Radyo Philippine Standard Time launa 9 ang aton oras kadtuan tanay si Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa 14 anyoso na sapuan patay sa ilang puluyan matapos nga nag-commit sang suicide. Ini mga kaaksyon kalain sang buot sa isa ka persona motibo sang pagikog sang biktima. Ay perti no. Yari ang kaunan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Sa detalye sining balita, Aksyon Eric. Aksyon Rex, 8 na lang ka kadlaw, no? 8? 8 na lang, Oo, 8 na lang. Una. So, medyo mahina yung mga memory, Naway ko gaisip kay tika budlay ko nisipon. Pa-imnon ta kasang memory plus guruay, no? Nga vitamins. Memory plus? Oo, nga vitamins. Parang ang memorya mo mag-hitad. Sa di na mabakal man? Sa Mamulok. Ayun, di kurma. Siling tubig Sa Mamulok, kakain Jocelyn Song komedya, dira pa mo bakal. Oo ba? Mayo lang ang pagpamati da Jocelyn. Jocelyn Song komedya. Nato na sa Mamulok, Barangay 10. Laban Nato na nga abid listener niya. Pangaway niya kung lisuho ng radyo ya. Uy. Maswerte, mabuyayawan ka pa ni Jocelyn Song komedya. Ang ginaliso-liso mong radyo ya. Buhay na gapaliso. Buhay na ya, dahil hard ya saksyon radyo ya. Di ba kita na Jocelyn? Ara. Palang dia. Ayun, di kurma. Kasambat si Jocelyn, bato may buhot nga tao, no? May buhot gid siya. Di wala na lang kadlaw nga to, son tao Pero sa kay Kapchad kagawad Jo Fred, may lang pagpamati da. Do ara pa na sa tingki kuno naan mo ko. Nahay mo lang mo. Ayun, di kurma. Do piyo ka do, ano ka pa batsang sila na no? Ari nagapabatsyag sila. Ati good. Always man sila ga bonitorya kag nagapabatsyag mo. Ti pro mahigit ang pabatsyag may tupa. Ati amo na dang kirada. Ayun, di kurma. Amo na dayang nami. Laban Bisa wala nagapabatsyag kung nagatupa. Nami At magyapon least doble ang batsyag. Ba? Ayun, di kurma. Perti ba? Amo na dang tirada, Aksyon Rex mo. Naglan nga magpabatsyag ka, pero patupon mo para may tupa. Amo na dang arangkada, Aksyon Rex, no? Sir Joseph Chua, may lang ang pagpamate. Ay, Sir Joseph, tuway ka nagapabatsyag ako? Ati ka pabatsyag ka mo. Batsyag ka, miskol ka man naman sa niwal, kito. Miskol? Bisa gina sukmaan mo ko nga, way ta ka ginatamyaw. Ara. Way ka ginatamyaw na mo ni Aksyon Rex. Karon ka ginatamyaw ko na namon, do way ka nagamiskol ka kapabatsyag. Ay, karon baknoton. Ayun, di kurma. Amo na nagtirada, ano? Gaulan ko nos talisay siling ni Bobby Munyoso. Sa Talisay? Oo. Ati siguro Aksyon Rex. O diriya daway pamanya sa Bacolod, daway tsansa siguro Ambot kay Rona Rihida traba sa Baladulit kung gaulan man dan, ano? Ambot kung may Rona, gaulan na wala. Sabi patop Ang ano? Ang pato. Ayun, di kurma. Abi ko patop ng ulan, gali kayang pato, gali yung but mo sin ganon. Patop ang pato nilang ulan, no? Kaya masiko magbaha. Ako magsusulan rin dahil Rona. At pasko si Maderona, magulang gali, paigas kagit. Kay Basiko madala ka sa baha, no? Ayun, di kurma. Ay, puwerte. Sa dason gali si Manao, Martes, 1.70, tub-tub 2.20, inubo sang diesel. Diesel, gasolina, wala, no? Gasolina, 50 centavos. Kagamay. Sige na, may awat pa na. Huwa. 50 centimos sa piso, yawat pa na ya. Makalabot ka 50 pesos per liter na, okay na na. Okay na na, sa baka magagulong ginawa, mga Rex. Laban Nakapudla rin isang tsimpo kag panahon sa mo. Gani man. Okay? Din ka na? Ate, okay. Ate. Kupaya, matik may. Sabi mo na, dula ko sa earth. Hindi ko na dula ka. Wala, ara na ya. Kaya ano na yung 14 years old, yung nag-ikog mo ni sa yaman?
Danay ka gautoy si Tatay Tidirida sang kadlaw yaw. Gali. Kadlaw sa kuno gayuhom siya. Ati good. Birthday mo kuno mapadala siya pato sa kadusina. Ba, do kadugay pa man to? Ha? Do kadugay pa to. Gani man. Oh, ari na sir. Sino? Si Joseph Chuao. Gano siya? Niya ari nagapamati ko. Ang babatsyag dason lang. Ayo di porma. Gits mo, sir ba? Dopigaw, Sir Joseph. Wala nga dason-dason pa na yan. Subong na lang. Hindi na magdason-dason pa. Dason lang. Tapos mo subong, dason naman mo na. Ang tirada. Sir Joseph, one time, Oo. request kasi mo subong, Ate, karon lang dugay-dugay, no? Ayo di porma. Tawag na karon si Sir Joseph, si Chua, si Max Rex. Laban, Prepara ka tayo masakay sa pag-uyang motor. Ba, may motor sa gali ka bago? Oo, ang yan ang motor. Do mo sang motor mo nga Harley Davidson ba? Ang motor yan ala James Bond. Gali. Uga, lakap ya, bisa di mo yung pag sakyan mo na ya, kag hindi ka na magpuga, mapungko ka lang. Gali ka? Oo, uga, lakap lang, nagkatlaga, nagkamatomato Do na mo sang motor mo nga dakoroida sa tubang ba? Gamay sa likod? Ayo di porma. Sa mga circus na yung makitaan mo. Sa mga peryahan ba? Sa mga na makitaan mo. Sir Joseph, abi patop one time, Ara. So kadugay na daw anom na kabulan, no? Daw naisip ba? Tinano na yung 14 anyos na Ay, kaluluoy ng 14 anyos nga mata ni Axorexo. Gani man. Ang lula yung nga daw, amo na nagatipa siya ka nagpadako. Amo man yung nakauna sa po kagabi sa apuya. Nga nagakapit sa balayan sa iya sining kwarto. Gining agaw pa sa lula yung mautod ang lupit nga kalat abing inikot sa liog kagidala diri sa may Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital Haiti na patay kit dead on arrival ining 14 anyos nga bata. Sila ni Major Rames na ang hepe sa station number 1 sa inisa nila kagabi nga papakusisa wala pa sa power play kamatayon sa biktima. Kag may ara nga suicide note nga ginbilin ang bata kadito na basahan sang pulis naton nga may ara na lainan buot nga isa ka persona ang ining bata nga do amunig siguro ang nag-trigger o kung nagtulod nga maghikog ining 14 anyos nga bata nga nagresulta gid sang iya sini kamatayon action Rex mismo ang lula kumbinsido man nga wala sa foul play magluwas kati naghikog ini kay ang information nga nabato ni Major Rames Arona daw nagbulaga rin ng tatay kag ang nanay sa isang bata mo kapali ang lula amo niya ang nagpadako sa bata Servinia nga apo action Rex. Yari si Major Rames Arona ang hepe sa police station number 1. This investigation sa punta gabi, alas 6 siyang nadiskubrihan isang iya nila na waring gitawag ng mga nanay kay kinigaling nga bata ni laguna kay gali mama kag papa tiran ho nag-start sa nila nila dili pwede siya nga paliman din alas 6 sa gabi nadiskubrihan nga ara na may higot ng liog so dami siyang panak-panak na ilon tapos ano to sa nakita nila dinda na din nila sa hospital pero dito mga dalak sa hospital. Pero prior sa pag-ikog sir, huwag yung kabatsag ang tagbalay na? According to si Ian nga na, huwag mas nakapatyagit na may amo na gali mga kahilidot o bala ang biktima, ang minorteda. Pero may mga na-recover kami nga mga suicide na parakit may mga kahilidot o siya sa iniya upot sa balay. Pero hindi yung bistigara pa na namin karoon kung sino ang upot yung sa balay na kinailang kinabuot na kabandanan sa iya pag-suicide. But siya rin sa suicide note, may gibutang siya nga daw as if nga daw may narainan sa buot nga tao sa susunod sa balay. Yes, para pangalan gid na ginputang sa iya suicide note. Wala pa na sir power play ang kamatayon sa bata ni? Di sa investigasyon naman sa pagtulungan dito sa mga nakakita, wala kami power play man nga nakita. Sa loob ng gari ko dito siya, kay sa suicide note nga nakita naman, iya gititong mag-ano siya suicide. Action Rex, si Police Major Rames Arona ang hepe sa police station number 1. Ang inyong aksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Pagpano nag-report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa iluhan tanay balita ni aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, no?
Ini may kang tanan sa 45 anyos nga lalaki nagapangatubang sang kaso 3 counts ang panghimulos o kun rape arestado matapos ginserbihan sang warrant of arrest mga kaakson. Ay Portino. Aton hibaloon sa balita ni Akson Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Yari ang countdown sa report ni Akson Roger Gotib. Akson Roger. Akson Rex, naging dakop sa makatapos ang kapulisan ang isa ka persona na kapangatubang sang 3 counts of rape o kuning sexual abuse kag subugman ang isa pa gid ka kaso sila mo ang act of lasciviousness. Ini may karteran man sa Section 10 sa Republic Act 610 o kon ang child abuse. Now iningin aristo pagi sa warrant of arrest kilala kay Duarte Ferrer Oclias alias Dudoy. Ini siya may asawa 45 anyos sigidad kag residente sa Purok Santan, Barangay Old Poblacion sa barangay Old Sagay sa siyudad ng Sagay. So sa report ang kada kaso yasini may ara nga piyansa nga 80,000 ka pesos bisan pa ining act of lasciviousness na pareho lang yapon ang piyansa. Ini nga warrant of arrest ang gin-issue sa RTC Branch 73 sa Sagay Regional Trial Court. Naging pirmahan naman ni Honorable Judge Reginald Puntevilla ang presiding judge sa among korte. Now sa karon patapos siya gipaibalo man siya siya sining constitutional rights. Gipaidalom siya sa physical examination at ditinado karon diri sa may Sagay City PNP. Tapos nga ang warrant of arrest serve sa iya sa mga kapulisan sa Sagay upod man ang mga katapos sang 6 Mobile Company kag Regional Mobile Force Battalion 6 nga sa diin inigin pamunuan mismo ni Police Major Roberto Illape ang hepe sang Sagay City PNP kag ni Police Lieutenant Roy Compe. Ini naman ang nagapanguna kon ang Commander Man Team Leader sang 2nd Maneuver Platoon sang Regional Mobile Force Battalion 6. Amring nga tumadulong nga report para magsatod sila mga ka-aksyon nga mahilig magkape. Diwat kita nag-remind. PBB program ini sa Aksyon Roger Gutierrez report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Roger Gotti. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Standby na aksyon Nelson Patinio. Balita gikan sa Calatrava. Live extension na vitamin D3 anay. No?
Nasa tamang serbisyo. Kantuan tanay balita ni Akson Nelson Patinio sa area sang Calatrava. Armas lutang kag illegal nga drogahon nakuha sa tricycle driver sa ginpatigayon nga buy-bust operation sang kapulisan sa among nga Banwa. Yari ang countdown sang report ni Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex sa tricycle driver nga ginakilala sa kaya Felipe Pinida, 41 anyos, may asawa kag residente sang Purok Amihan 2, Barangay Suba, Banwa, sang Calatrava, ang nakuhaan sang armas lutang kag illegal nga droga sa ginpatigayon nga drug buy-bust operation sang kapulisan sa nasambit nga Banwa sa pagpamuno ni Police Major Lumiain Lidawan, Acting Chief of Police, kag Subuman Police Lieutenant Jesus Alba, Deputy Chief of Police, Kaopod and Drug Enforcement Unit, Subuman ang Intelligence Section sang Calatrava Police. Ginihimo ang operasyon kagabi, alas 10:42 sa puluyan sang suspitsado. Nakuha sa sulod sang sling bag nga yara sa iya posisyon kakontrol ang apat ka mga magagmay elongated plastic sachet nga ginadudahan shabu, isa ka unit sang 357 caliber revolver nga may siyam tanan kabala kag mga drug paraphernalia kalakip man diri ang kwarta nga 1,300 pesos. Ginabulubanta Action Rex nga nagalabot sa punto 4 gramos ang ginadudahan shabu nga nagakandidat naman sa 2008 sa karon detinado sa custody facility ang suspetsado kag natala na nga pagapasakaan sang kaso nga pagbayolar sa Republic Act 9165 pag-upot sang illegal nga droga kag illegal possession of firearms. Samtang Action Rex ginpahayag naman sang suspetsado nga ginbili lamang sa iya ang nasambit nga armas lutang sang iya sini nga abyan kag ginako man sini nga nagagamit siya sang illegal nga droga. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, kaaksyon niya Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Akson Nelson Patinio. Kantuan tanay balita ni Akson VG Apasible. Isa ka personaho voluntaryo nga ginsungka ang iyang kalibre 38 nga revolver sa Binalbagan PNP. Yari ang countdown sa report ni Akson VG Apasible. Akson VG. Aksyon na Rex sa iya ka homemade nga kalibre 38 nga armas lutang o kung ining sulpak ang voluntaryo nga ginsurrender sa isa ka persona sa Binalbagan PNP tiniligdan nga adlaw Hulyo 22 tak na alas 3:45 sang hapon. Ginkilala ini sa kay Jameson Evangelio, 30 anyos, residente sang sitio Namulo, Barangay Santol, Banwa sang Binalbagan, probinsya sa Negros Occidental. Sa pagpamuno ni Police Lieutenant Charles Richard Casalan, ang Deputy Chief of Police na sambit nga istasyon, ginsurrender ni Evangelio ang iya sinay nga armas lutang, kaupod na ang duwag ka mga live ammunition sang kalibre 38. Bangod sinay, nagkabaton si Evangelio sang 25 kilos sang bugas sa idalom sang armas, baylo bugas nga programa sang kapulisan. Nagkapanawagan naman Action Rex ang Binalbagan PNP sa publiko, partikular na ang mayara sa armas lutang nga wala sang lisensya o kung nagkakaigong nga dokumento, nagilayon ini nga isurrender sa ila nga istasyon. Sa karon yara sa kustodiya sang Binalbagan PNP ang nasambit nga armas lutang. Balita nagikan sa Banwa sang Binalbagan. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Akson VG Apasible. Sa mga kaaksyon ta, constipation ang problema ninyo, balokang constipation mo siyang ido-ilo. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon.
Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag-i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilir. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa atong tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon malikawan o kon madula. Alang na ta sa tiyempo, diri sa atong sininga pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. Ti sininga bahin, mapagudbay na kita, nagagda na kita sa masunod nga programang This is My Life, mga kaaksyon. No? Ang ibantang mga topiko, pakaronan tayo ni sa action reports, mga kaaksyon. We have action Eric Magbanwa karon sa action reports, mga kaaksyon. No? Dalas-das na sa action firing line, kag-action night patrol. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod. Standby na sa This is My Life. Igasunod na sa dili gid lamang madugay. Upod kay aksyon, walmas sugaton. Ako naman ang inyo sining aksyon sa kanginan, Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon